Bacolod City naka-record sang Duha kapanibago nga kaso sang Delta variant cases. Na-record naman nga kaso sang Delta variant sa San Carlos City, ginbawian sang kabuhi. Yaring balita nga aton gintutukan. Siradong Duha kadalagong mega vaccination center sa mall sa Bacolod City subong adlaw. Ang ginatutukan sa LGU ang vaccination rollout sa mga dalagong nga barangay kaangay sa Punta Taytay, Granada, Kabug, Bata kag Mansilingan. Sa coastal community sang Punta Taytay, kapin 2,000 sa masobra 5,000 nga populasyon ang nabakunahan na. Mas intensibong kampanya sa barangay sa kahangawa nga dala sang Delta variant. Gason gina-encourage man kamo subong sa by Friday, September 10, may ko 200 dose nga AstraZeneca. Ang mababaksin, tabi sa ano lang nga brand, importante makababaksin kita kay para na sa aton tanan. Sa reports ng EOC, may duha ka bagong kaso ng Delta variant sa syudad. Si index case number 11 ang isa ka 32 anyos na lalaki, healthcare worker kag taga Barangay Singkang Airport. Si index case number 12 naman ang isa man kalalaki nga taga Sumag. So sa subong sini, panamin sila considered recovered na kay tungod ng ilang date of swab. Ang isa was last week of July, ang isa naman niya was August 13. Na-serve na nila niyang 14 days nila nga isolation. Lunsay tagged as recovered patients na ang 12 tanan ka Delta index cases sa Bacolod. Samtang sa Negros Occidental naman, na-record ang ika-6 mga kasos ng Delta variant. Si index case number 6, ang isang returning overseas Filipino gikan sa Bahrain kag residente sang San Carlos City. August 12 sang nagtariwan ini sa Corazon Occidental, Montelibano Memorial Regional Hospital. Referral na sa San Carlos City. That's why natag siya sa Corazon Occidental sa Bacolod City. Automatic nga, since si LMRA siya, gintag siya sa Bacolod. Wala ito siya ginisip as case of Bacolod City. Ini na ang ikaduha nga Delta variant case sa probinsya nga ginbawian sang kabuhi. Una naging report sa probinsya ang siyam katuig nga bata sa Silay City nga napatay matapos sa positibo sa COVID-19. As of September 5, gidata sa DOH-6, 122 na kakaso sa Delta variant cases sa rehiyon. Upod, Kirinod Casillo, Adrian Prietos, 1, Western Visayas.